pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangaagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the
praying of the Holy Rosary. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod, kisa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 14 sa bulan sa Nobyembre sa ituig 2021. Kakaroon sa ito na Christmas countdown. 41 days to go before Christmas. Kakaron, kadto naman kita sa aton nga mga headlines sa aton nga pangunang nga balita lokal. Bacolod City ginpaidalom sa NIATF sa Alert Level 2 humalin Nobyembre 15 tubtub katapusan sang bulan. Numeros ang registered voters sa Negros Occidental ginalauman nga hindi maglapaw sa 2 ka milyon suno sa COMELEC. Ginaaligar pagpanglugo sa pangbuno sa isa ka babae sa Talisay City, ginaimbestigaran pa. Alkalde sa Hinubaan na tingala kung paano nakasulod ang mga kawatan sa Rural Bank of Ilog Hinubaan Branch nga nakuhaan sa kapin 1.3 million cash. Empleyado sa municipal government sang EB Magalona arestado sa drug buy-bust operation. Samtang sa ato naman niya balita national, Presidente Rodrigo Duterte magapapili bilang Vice Presidente sa 2022 elections pagkakontraho ng iyang bata nga si Sara Duterte. Mga aspirants sa top national positions para sa 2022 elections hindi apektado sa tikang ni Inday Sara nga pagpapili bilang Vice Presidente ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo kag Senator Manny Pacquiao nagkita ay sa gintambungan nga kasal sa Cebu City. Political analyst, aminado nga confusing sa karon ang pagpiniliay sa Pilipinas bangod sa asod-asod nga withdrawal kag substitution sa mga kandidato. Sa balita international, targeted vaccinated efforts ginapanawagan sang WHO kadungan sa pagsaka sang kaso sa Europe. Sa balita sa negosyo, rollback sa presyo sang gasolina lauman sa masunod nga semana, presyo sang diesel wala sang pagbago. Sa balita sa hinampang, Mac Cardona magabalik sa PBA. Sa balita sa entertainment, Paris Hilton ginkasal na sa nobyo nga si Carter Riom. Sa balita espesyal, Iloy sa Britanya ginkilala sang Guinness World Record matapos nagkarera samtang nagatulod sang stroller sakay ang bata sining nga lalaki. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna ang alas 6 sang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan niya nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kung sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radio Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas kagkaron. Sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo, mga tagbalita. Bombo, Glorifito Oshario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the Second. Kagkaroon, kadto na kita sa detalye na sa nga ito nagapangunang balita lokal. Ginpay dalom sa National Interagency Task Force o NIATF ang Bacolod City sa Alert Level 2 epektibo Nobyembre 15 tubtob Nobyembre 30, 2021. Kahapon ginaprubahan sang IATF ang pagpaidalom sa Catanduanes sa Alert Level 4, epektibo Nobyembre 17, tubtob Nobyembre 30, 2021. Igapaidalom naman sa Alert Level 3 ang Baguio City kag Siquijor, humalin Nobyembre 15, tubtob sa katapusan sang bulan, subong man ang Batanes, Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela kag Zamboanga, humalin Nobyembre 17, tubtob Nobyembre 30, 2021. Samtang Alert Level 2 naman, effective immediately,
tubton Nobyembre 30 ang Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan, Ilocos Norte, Tacloban, Southern Leyte, Samar, Western Samar, Ormoc City, Eastern Samar, Northern Samar, Leyte, Biliran, South Cotabato, Sarangani, General Santos City, Sultan Kudarat, kag Cotabato ako ng North Cotabato. Santa ang humalin Nobyembre 15, tubtob Nobyembre 30, igapaidalom naman sa Alert Level 2 National Capital Region, ang Nueva Ecija, Bataan, Aurora, Pampanga, Bulacan, Tarlac, Zambales, Olongapo, Angeles City, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, Lucena City, Bacolod City, Iloilo City, Negros Occidental, Capiz, Antique, Aklan, Iloilo Province, Guimaras, Negros Oriental, Lapu-Lapu City, Cebu City, Mandawi City, Cebu Province, Bohol, Cagayan de Oro City, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Bukidnon, Camiguin, Misamis Oriental, Iligan City, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Occidental, Davao City, Davao del Sur, kag Davao Oriental. Samtang ipaidalo man sa Alert Level 2 epektibo Nobyembre 17 tubtob Nobyembre 30 ang Santiago City, Cagayan, Isabela, Albay, Sursugon, Naga City, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, kag Zamboanga del Sur. Samtang nagapati ang pinuno sang labor group sa Negros Occidental nga nagabantay man sa dalagan sang politika nga dapat ligwaton na ang layi angot sa substitution sa mga kandidato bangod ini ang maabusuhan na. Suno kay Wenny Sancho, Secretary General sang General Alliance of Workers Association, na abuso na ang provision sang Omnibus Election Code angot sa substitution kung sa diin may mga partido nga nagabutang sang DECOY nga nag-file sang Certificate of Candidacy apang magadalagan man ang matuod yung kandidato para paagi sa substitution. So diri may pila ka mga grupo nga taw-taw anay sa mga Pilipino kag diri na magadesisyon nga magapadalagan kung nakitaan nga mabakod ang kandidatura. Ang presidente kag vice presidente suno kay Sancho ang dapat nga tratuhon nga mayara sang respeto mungod sila ang highest position apang may traditional politicians nga nagaabuso kag nagadikta na sa mga botante. Ang kandidato nga sincero suno sa iya ang nagaplastar na nga daan sa mga plano halin sa panugod kag wala nagainsulto sa pagkasarado sang balota. Mangod sini o kon pagkasagrado sang balota. Bangod sini nagalaom si Sancho nga ma-analyze sa mga botante ang nagakatabo sa karon. Nangin isa ka form of deception Iti, primero masiling ka nga way kagana maglagan, nagbutang ka to sang imo nga dikoy, and then at the time nga dali na lang maglaps ang substitution, masulod ining kung sino nga talpulano, agud to nga magbulos, no? Natawag naton substitution. Ang hindi lang ni kay deception, kundi ginabusara na ini, no? Ang kabayan sa pahayag ni Gawa Secretary General Wenny Sancho. Ginalauman sang Commission on Elections sa Concomelec Negros Occidental nga hindi man maglapaw sa 2 ka milyon ang numero sang registered voters sa probinsya para sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Sa interview sa Bombo Radio kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria, natapos ang hearing sang Election Registration Board apang mayara pa sang final verification angot diri. May musunod siya nga mapatigayon ang verification sa masunod nga semana kag mapagwa sa webas ang final nga numero sa mga botante. Sa pinakaulihing nga figure ang nagapakita nga mayara sang 1.9 million ang registered voters sa bilog nga probinsya kag nagaduda si Ananoria nga magalapaw ini sa 2 million. Nagpanugya naman si Ananoria sa mga botante nga lantawon nga daan ang master list kung mapagwa na sang COMELEC agud mahibaluan ang precinct number antes ang adlaw sang eleksyon kag indi magsala-sala. Sunod diri may mga adjustment ang COMELEC bangod sa COVID pandemic gani magabuhin ang numero sang voters sa kada classroom. Ay pa lang ang October, maybe mga Wednesday, Thursday. Ang last nga ang September 30 mga 1.9 something. Hindi ko pero I doubt supra 2 million. Pero in that case sinisita na. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria.
Nagapadayon pa ang investigasyon sa Talisay City Police Station tuhoy sa ginaaligar nga babae nga ginhimuslan kaginbuno sa Barangay San Fernando, Talisay City, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Peter John Ramos, Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, yara sa karon sa City Health Office ang biktima kag ginahatagan sa medical statement. Suno kay Ramos, ginkuhaan ini sang pahayag sa investigador kung ano gid ang natabo kag ginpakigbayan sini nga siya ang ginhimuslan kag ginbuno. Natabo ang krimen sa isa ka balay nga under construction kung sa diin 4-5 ka balay ang kalayuon sa puluyan sang biktima. Natala na nga ipaidalom ang biktima sa examination agud makompirmar kung ginhimuslan gid man ini kag ginacheckara pa kung sino ang naghimo sa iya. So far, ma'am, ina siya nga kaso na gina-investigara sa natin sa aton na kapulisan. Going pa, ma'am, sa aton nga investigation sa muna siya. Para man siya sa HO sa sabang biktima sa aton City Health. Binatagaan sa isang medical treatment. Pag gina-ano pa natin siya, kuhaan siya natin sa mga statement sa aton investigador. Kung ano bilang natabo. Ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Peter John Ramos, Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station. Arestadong mag-amay ang ginaligar anay membro sa New People's Army o NPA matapos nga magpangatubang sa kaso nga paglapas Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kag extortion sa entrapment operation kag patigayon sang Bago City Police Station sa isa ka farm. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe sang Bago City Police Station, ginkilalang biktima kay farm manager kay Jonel Galon, 37 anyos, residente sa Barangay Dulao, Bago City, samtang ang mga suspitsado nga mag-amay amo Sanday Winnie Diaz, 62 anyos, kay Gribo Diaz, 36 anyos, lunsay mga residente sa Purok Paglaom, Barangay Mansilingan. Suno kay Malong nakigangot si Galon sa kapulisan nga una na nga nabiktima nga sa extortion kay dito na sila nagpatigayan sa entrapment operation. Na-recover sa ilang possession ang duha ka unit nga cellphone, isa ka caliber 38 revolver nga may anong mga live ammunition, isa ka black nga Rusi nga motorsiklo, 7,450 pesos nga cash, kag 3,145 pesos. Sunod sa hepe, mismo ang mag-amay ang nagtulid nga silang may anay ang mga anay rebelde apang sa karon gina-verify pa ang ilang background bangon wala sila nadala sang listahan sang surrenderers sa syudad. After sa entrapment operations, arresting natin ang mga suspects na ini. Kag proper markings were done sa mga na-recover natin ng mga items sa ila, including the marked money. And of course, din-apprise na sila sa ilang mga rights. Kag sa subong, ara na sila sa paghinapod sa Bago City Police Station. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe ng Bago City Police Station. Natingala ang alkalde sang Hinubaan kung paano nakasulod ang mga kawatan sa Rural Bank of Ilog Hinubaan Branch nga nahamtang sa Barangay 1 Hinubaan, Negros Occidental kung sa diin nakuhaan sang 1.3 million pesos nga cash sang Huwebes. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Ernesto Estrao, nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan tuhoy sa mga suspetsado apang nagalibog ang ulo sini kung paano nakawatan ang bangko bangod wala man sa nakitaan nga senyales sang pag-force sa pagbukas sang pertahan, kagapisar nga mayara sang CCTV sa sulod, ginbugnot sa mga kawatan ang kuryente agud hindi ini magana. Natingala man si Estrao kung paano naabrehan ang vote kag napaktan ang number combination. Apang sunod diri, hindi anay mag-conclude kag itugyan sa kapulisan ang pag-imbestigar diri. Nagpasalig man ini sa mga depositor nga hindi magkabalaka bangod nga nagapadayon ng ilang operasyon. Nagmando naman ini sa tanan nga mga establishmento nga magabutang sang CCTV cameras kag security guard bangod ang nasambit nga bangko ang wala sang security nga naka-duty. Na ako mismo galibog man ulo ko kung paano nga nasulod sang kawatan ng bangko nga ang pertahan way man napursa lagi pursa nga gubon. Number 2, ang ilang nga ball paano mabrihan kung kawatan kay hindi man siya kabalo sang kombinasyon sila sang numero. Ang kabahin sang pahayag ni Mayor Ernesto Estrao, alkalde sang Hinubaan. Dakop ang isa ka regular employee sa Municipal Government of EB Magalonan, Negros Occidental sa ginpatigay nga drug bypass operation. Samtang ini ang yara mismo sa iya nga trabaho. Ang suspetsadong ginkilala kay Julius Aldea, 53 anyos na trabaho bilang caretaker sa public cemetery sang Banwa. Suno kay Police Captain Eric Duronila, hepe sang EB Magalonan Municipal Police Station, ang bypass operation ang ginpatigayan sa Negros Occidental Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit o NOCPO PDEU nakuha sa paghinakop sang empleyado.
ang napulo ka sa sa suspected shabu kalakip na ang buy-bust item. Na-recover man rin isa ka kasong sigarilyo kag keypad nga cellphone. Ang suspected shabu nga nakuha sa suspetsado ang ginabanta nagabugat sang 5 ka gramos sa nagabalor sa 34,000 pesos. Suno kay Duron nila, santo sa parameter sang kapulisan, ang suspitsado ang makabig nga high-value individual bangod ini ang empleyado sang gobyerno. Si Aldea ang nahibaluan nga may anay kaso naman may kangtanan sa illegal nga droga sa idalam sa Republic Tax 6425. Antes pa ini ma-amend kag nangin Republic Tax 9165. Dugang pasang hepe nga hindi patuman kay strikto ang penalidad sa kaso sadto. Gani mahapos lang ang makagwa ang mga suspetsado. Samtang provincial government naman amo ang nagafile sang kaso kag ang mga police stations lang ang natuhoy sa proseso sa karon ang suspected ng suspetsado. Ang temporaryo nga nakahuno sa Ibi Magalona Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Na-confiscate siya more or less 5 grams with standard drug price of 34,000 pesos. Background sa suspect, empleyado na siya sa LGU, di Magalona. Tira na siya naka-assign sa public cemetery. Siya na ang in charge. Sa parameters na to, pasok na siya considering niya empleyado siya sa gobyerno. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Eric Duronila, hepe sa Ibi Magalona Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, kasunod sa pagkadakop sa empleyado sa Municipal Government of Ibi Magalona sa pagbaligya sa illegal nga droga, nagpaanda mga alkalde sa bando ang wala nila ginatolerar ang mga empleyado nga mga pamatud-an nga nag-engage sa illegal nga aktibidad. Madumduman nga nadakop sang Provincial Drug Enforcement Unit o kon PDEU sa Negros Occidental Police Provincial Office, nokpo si Julius Aldea, 53 anyos, samtang nyara ini sa iya nga trabaho bilang caretaker sa Ibi Magalona Public Cemetery. Nakuha diri ang napulo ka sa sang suspected shabu kalakip na ang buy-bust item nga nagabugat sang 5 ka gramos kag nagabalor sang 34,000 pesos. Suno kay Ibi Magalona Mayor Marvin Malacon, personal na nga diretso sa empleyado ang ilang nga desisyon apang pahanumdum sini nga sa tion nga madakop sa illegal nga buluhaton hindi nila ini pagpangapinan. Suno pa diri antes pa man magtrabaho sa banwa, nadakop naman sa kaangay nga bayolasyon si Aldea. Matapos nga makagwa, ini ang nangintambay naman tubtub sa ini ang ginatagan sang kaigayunan nga makatrabaho sa banwa. Ginalantaw sang alkalde nga mahimo na nakakita ini sang oportunidad nga makabalik sa illegal nga buluhaton samtang nagamentenar sang sementeryo. Paandam ni Mayor Malacon sa mga empleyado nga kun ang mga ini ang magasulod sa pagbaligya sa illegal nga droga kag mapapatud-an, sigurado man nga mapriso ang mga ini. Patag sa alkalde nga nagaupod ini sa mga programa ni Presidente Rodrigo Duterte batok sa pakig-away sa illegal nga droga kag ginatunghaan sa mga ini nga mangin matawhay ang banwa sang Ibi Magalona. Iya na ginobra, sabto na gina. Kaya kuya basta droga, hindi kaya balo magtolerar. Empleyado na sila sa banwa, dinadisiplina mo na sila, dinatagaan na sa sansa nga magulobra, mangita sang intakto nga mga buyan. Ikon ina siya na pro, nadakpan, iya na iya diretso, nga inobaya pa na. Ang kabayan sa pahayag ni Ibi Magalona Municipal Mayor Marvin Malacon. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa tak ng 6 ang aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa liwat, kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kakaroon kanto naman kita sa detalye na sa ating nagapangunang balita national. Matapos ang binulan nga espekulasyon sa political plans ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag ni Communication Secretary Martin Andanar nga si Duterte ang magapapili bilang Vice Presidente sa palaabuton nga eleksyon. Ini ang mangin running mate ni Senator Christopher Bongo nga magapapili naman bilang Presidente sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan o kon PDDS. Kahapon kaupod nigo si Duterte sa pagpass ng Certificate of Candidacy kon COC sa pagka-Chief Executive kag ginpinalauman nga magabalik sa Lunes agad magpass ang COC sa pagka-Vice President. Si Presidente Duterte ang gina-ekspektar nga magabunggo sa iya nga bata nga si incumbent Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Si Mayor Sara ang formal nga nagfile sang iya nga bid sa iya kaangay nga posisyon sa idalom sang lakas CMD party list. Samtang ang presidential daughter ang ginadoptar naman sa Partido Federal ng Pilipinas, kagaya niya mangin running mate ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos nga magapapili bilang presidente. Hindi apektado ang iban nga mga aspirants sa top national positions sa pungsod matapos ginanunsyar ni Davao City Mayor Sara Duterte kahapon nga magapapili ini bilang Vice Presidente sa 2022 elections. Si Duterte ang nag-file sang iya Certificate of Candidacy sang Sabado para sa pagka-Vice Presidente sa idalom sa lakas CMD party bilang substitute para kay Laili Uy na nag-withdraw sang iya COC. So kay Senator Francis Pangilinan nga running mate ni presidential aspirant kay Vice President Leni Robredo, ilan na nga ginalauman ng ini nga senaryo. So diri nagupod sila kay Robredo sa sininga eleksyon, bangod makusog ang ila pagpati ka si VP Leni ang mga nagakadapat nga mangin presidente ay labi na nga mayara sa tunga sa giyera batok sa balatian, gutom kag kakulang sa trabaho. Gindugang man sini nga maskin sino pa ang mag-intra sa karera, magapadayon sila sa gihapon sa pagpreparar para sa palaabuton nga campaign. Sunod naman kay presidential aspirant kag Senator Manny Pacquiao, maskin sino ang may kinabataro nga magpadalagan para sa public office. Sunod diri ang mga tao man gihapon na magapili sa kung sino ang ilang igabutang sa pwesto. Sunod kay Pacquiao, hindi sini pagpalibugan ng iya kaugalingon sa mga political plans kag dikang sang iban nga mga tao. Nagahandom lamang ini nga panumduman gid sa mga pumuluyo sang maayo kung sino ang ilapilion. Nagpanginwala naman nanday Senator Panfilo Lacson kag ang iya running mate nga si Senate President Vicente Soto III nga maghatag sang komento. Suno kay Soto nga magapadalagan sa pagka Vice Presidente, maga-focus lamang sila sa ilang plataporma. Nagkita ay sa ilaging tambungan niya kasal sa Cebu City kahapon sanday Vice President Leni Robredo kag Senator Manny Pacquiao nga lunsay nagapadalagan bilang presidente sa masunod nga 2022 elections. Sila ang nagserbe nga sponsor sa kasal sanday Josef Lorenzo kag Marie Angelique Abellanosa nga ginhiwat sa Iglesia ni Cristo lokal sa Cebu City. Si Jose Lorenzo ang bata ni Cebu City Congressman Rodrigo Abellanosa. Nagtambong man sa event ang mga kaupdanan sang senador nga sanday Juan Pacman Party List Representative Mikey Romero kag Eric Pineda. Magluwas sa pagtambong sa kasal lunsay nagpanglibot sa Cebu, sanday Pacquiao kay Robredo agad makakuha sa mga botante. Si Robredo ang ginupdan sang iya running mate nga si Senator Kiko Pangilinan sa pag-turnover sang livelihood subsidy sa mga miyembro sang Mabulo Mahiga Vendors Association. Samtang nakikita naman si Pacquiao sa iya mga supporters kag mga negosyante sa Cebu. Samtang aminado ang political analyst kasi Attorney Joe Max Ortiz nga ang sakaron nga pagpinili ay ang pinaka-confusing sa bilog nga maragtas sang pungsod. Inibangod sa sunod-sunod nga withdrawal sang substitution. Sunod sa abogado, sadto wala ginapahanugutan ang withdrawal kag ang deadline sang pag-file sang Certificate of Candidacy amo ang makabig nga listahan sa mga kandidato sa eleksyon.
Ang ginapahanugutan lang sadto among substitution bangon nagtaliwan ng kandidato ukon na disable. Apang sa karon suno kay Ortiz sarang na ini mahimo kon sa diin ang nagawithdraw ang mahimo nga mabuslan sang iban nga magakandidato. Kaangay na lamang sa ginbuhat sang pagwithdraw ni Senator Christopher Bombo sa PDP laban kusiwing kag pagpadalagan bilang presidente sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan ukon PDDS. Ang partido ang gintukod ni Greco Belhica nga chairman sang Presidential Anti-Corruption Commission o CONPAC sang sakaron nga administrasyon gani mahangpan na kung nga adiri nagsubstitute si Go. Ginpatag man ni Ortiz nga legal ang rason nga kung nga nagsaylo sa pagpadalagan sa iban nga partido si Go. Patag sini nga bangod may pending pa nga kaso ang PDP laban kusiwing batok sa PDP laban Pacquiao-Wing nga yara sa Commission on Elections. Makasalig ang mga ini sa gihapon nga makapadalagan sila sa lehitimo nga partido bisan pa nga magadesisyon ang ahensya nga hindi lehitimo ang ila PDP laban faction. Suno kay Ortiz kung magapabilin sila sa PDP laban kusiwing kag ini ang hindi kilalahon makilala ang mga kandidato sa idalom sini nga independent candidate kag hindi na maka-avail sang substitution. Ginalantaw sang abogado nga ini ang strategic move agon niya malikawan sa mga ini nga magka-problema technical. So kay Ortiz dako ang posibilidad nga sa kaangay man nga rason kun nga agin patawag ni Presidente Rodrigo Duterte si Senator Manny Pacquiao sa Malacañang agon nga matinguan nga maghugpong balik ang natunga nga partido. Apang nagapati ang political analyst nga naglain ang buot o kung naglain ang buot nanday Senator Coco Pimentel bangod sa nagsunod si Pacquiao kag nagkigsapol sa palasyo. Nilantaw sini nga kun magpasugot si Pacquiao kag magbalik na sa isa ang PDP laban, madula naman ang risgo para kanday Bongo kag Senator Bato de la Rosa hinali nga luyag nila nga ang substitution. Sang una ang withdrawal ni nga ginatawag, why ni siya ginaalaw? Pag file mo sang imo COC sa deadline, amo na ina supposedly ang kandidato. Pwede ka makasubstitute kung may disqualification o kung mapatay ang nag-file sang COC. Subong ya, ang November 15, kung sino to nag-file sang October 1 to 8, pwede pa ya maka-withdraw kag pwede pa siya ya mabuslan. Amo ina ang rason nga amo ini natabo subong nga daw hindi ta na maintindihan. Ang kabahin sa pahayag ni political analyst attorney Jomax Ortiz. Kag sa ato na katapusan nga balita national, nagapati ang political analyst nga si Attorney Jomax Ortiz nga nagadesider sa pagpadalagan bilang presidente si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bisan pa may disqualification case batok sa iya, bangod madugay na ini nga nakasugtan sa tunga sang pamilya Marcos kag Duterte. Nagapati ang abogado nga hindi na mabulag sa 2022 elections sanday Davao City Mayor Sara Duterte kag Bongbong Marcos. Inibangod sa 2015 pa lang sa nagpadalagan si Presidente Rodrigo Duterte. Nakasugtan na sininga sa tion nga siya nga magdaog kasunod ang suportahan sang pamilya Marcos. Ini naman ang magasuporta kay Bongbong Marcos nga masunod nga magapadalagan sa pinakamataas nga posisyon. Apisar sa disqualification case, ginalantaw ni Ortiz nga ginapanguyatan gihapon ni Bongbong Marcos ang commitment kag arrangement. Sadto, naibaloan nga si Marcos ang nagpapili bilang presidente sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas. Samtang si Sara Duterte naman ang nag-withdraw, nagikan sa regional party list nga hugpong ng pagbabago. Kaya nagsulod sa lakas CMD nga isa ka national party. Bangod sini parehas na ngayara sa national party list ang duha kay mapahanugutan na sa substitution. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Kay karon ato naman nga kadtuan mga kabombo sa piyak kalinya si Bombo Carla May Defensor, ang ato niya Bombo Patrol Reporter, para naman niya sa misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyak kalinya, Bombo Carla, please come in. Yes, ayun. Then live naman kita diri subong no sa Our Lady of Candles kay subong magasugod na ang Santos nga misa Bambasaldo.
sa inyo mga utod, kaya nakasala ko nga tuod sa una-una, sa pulong sa buhat o sa pagkatumbay, sa akong dako nga tuod nga sa busa nagamo ako kay Santa Maria Biyeren gihapon sa tanan nga mangangalay sa mga santos, kag sa inyo mga utod, digampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kapay nga maloy sa aton ang Dios nga makagagahong santanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, toy-tuyan
Diyos nga amo na maay, buligay kami agud mag-alagad kami sa imo. Nga amo ang tagtuga sa tanan nga maayo. Kay sa paghimo namon sini, maangkon namon ang bugos kag matuod nga kalipay. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay sa Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa mga tumuluo nga Hudiyo na nasaklaw sa hitabo sang pagpamigos, ang propeta nagahambal sang mensahe sang paglaom. Ang Diyos magaluwas sa inyo. Iska nadula mo ang imo kabuhi. Ang Diyos magahatag sa imo sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Daniel nga propeta. Ang anghel nga nagabayo sang dino nagsiling. Sa sadto nga panahon, ang gamhanan nga anghel nga si Miguel nga magabantay sang imo mga tawo magapakita. Dayon magaabot ang labing magamo nga panahon nga wala pagid mahanabo halin sa pagsugod sang mga pungsod. Kung mag-abot ina nga panahon, ang tanan nga mga tawo sang imo pungsod, nga ang ina mga ngalan nasulat sa libro sang Diyos maluwas. Madamo sa mga nagkalamatay na ang mabanhaw. Ang iban sa ila magakabuhi sa wala sing katapusan, kag ang iban magaagom sing walay katubtuban nga kahuluyan. Ang maalam nga mga pangulo magasiga sa bugos nga kasanag sang langit. Kag ang nagtudlo sang madamo nga mga tawo sa paghimo sang matarong magasiga kaangay sa mga bituon sa walay katubtuban. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Apini ako o Ginoo kay nagadangop ako sa imo. Apini ako o Ginoo kay nagadagop ako sa imo. Ikaw o Ginoo ang tanan para sa akon, kag imo ako ginahatagan sang tanan ko nga mga kinahanglanon. Yara sa imo mga kamot ang akon kabuhi. Apini ako o Ginoo kay nagadangop ako sa imo. Gani puno ako sing kalipay kag kasadya kag patudgid nga indi ako maano sa tanan nga tion, kay indi mo ako pagpakatuon sa kalibutan sang mga patay. Indi mo bagitugyan ang imo ginahigugma sa kadadalman. Apini ako o Ginoo kay nagadangop ako sa imo. Ipakita mo sa akon ang dalan sang kabuhi. Kunyara ka sa luyo ko, puno ako sing kalipay. Kag ang imo bulig nagadala sa akon sang kasadya nga wala sing katapusan. Apini ako o Ginoo kay nagadangop ako sa imo. Sa paghalad niya sang sakripisyo para sa tanan, si Jesus nagdaog sang sala, kang naghatag sa aton sang kahom sang pagpangabuhi, sang Diyos nun nga kabuhi. Ang pagbasa gikan sa sulat sang mga Hebreo. Ang tagsa ka pari nga Hudiyo nagatindog kag nagahimo sang iya hilikoton adlaw-adlaw, kag nagadulot sang amuman gihapon nga mga halad sing makapila ka beses. Pero ini nga mga halad indigid makakuha sang mga sala. Pero si Kristo nagdulot sang isa ka halad tungod sa mga sala. Isa ka halad nga maayo kag wala sing katapusan, kag dayon naglingkod siya sa tuo sang Dios. Karon dito siya nagahulat tubtub nga himon sang Dios ang iya mga kaaway nga tulungtungan sang iya mga tigil. Gani paagi sa isa ka halad ginhimpit niya sing dayon ang mga natinduan sa sala. Gani kun initanan napatawad na, hindi na kinahanglan
ang isa kahalad sa pagkuha sang mga sala. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Sa mga makatalanhaga nga tinaga, sa Jesus naghambal sang kabudlayan sang pag-abot sang iya ginharian diri sa kalibutan. Sa Jesus magadala sini sang kapupunan sa aton. Magapangamuyo kamo pirmi agod nga may usog kamo kag indi maano kun ini nga mga butang mahanabo kag magatindog kamo sa atubangan sang anak sang tawo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo o Ginoo. Sa Jesus nagsiling sa iya mga gintutonan. Sa tapos sining mga kalalatan ang adlaw magadulong. Kagang bulan hindi na magsana. Ang mga bituon magakalahulog ikan sa langit. Kagang magagahom sa kaluwasan pagapatalangon sa ila kinaandan nga alagyan. Dayon ang anak sang tawo magapakita nga nagapakari sa mga panganod nga may gahom kagimaya. Magapadala siya sang iya mga anghel sa apat ka pamusod sang duta sa pagtipon sa mga pinili sang Dios gikan sa tanan kaduog sang kalibutan. Magtuon kamo sang leksyon sa kahoy nga higera kung ang iya mga sanga magpanglumbay na. Inyo mahibaluan nga malapit na ang tingadlaw. Sa amuman nga bagay, kung makita ninyo nga nagakahanabo na ini nga mga butang, inyo mahibaluan nga ang tion malapit na. Kag madali na lang siya mag-abot. Dumduman ninyo ini, mahanabo ini tanan sa wala pa magkalamatay ang mga tao nga buhi pakaron. Ang langit kagang duta magkataliwan, pero ang akon mga pulong hindi gid magtaliwan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Italangga nga mga anak sang Diyos. And now the end is near, and so I face the final curtain. The end is near, matahong gakanta mga kauturan.
nga nagadala sa aton sang isa ka realidad sa pagkamatuod may katapusan. Kagang katapusan nga ini mga kauturan. Wala nato mahibaluan kag nagadala ini sang kahadlok, kakulba, kag insecurity mga kauturan sa aton. Apang sa pag-abot sining katapusan, sining end nga ini. Maayo gali ini. Kag dapat i-look forward naton ini nga may paglaom. Kay ang siling sang aton nga first reading amo ini. Kung magabot na ini katapusan, ang mga ngalan na sulat na sa libro sang Diyos maluwas. Maluwas ang mga ngalan sang mga tao nga nasulat na sa libro sang Diyos. Paano kita maka-assure, maka-ensure ng mga ngalan nato na sulat na sa libro sang Diyos? Samtang buhi pa kita diri sa ibabaw sang kalibutan, nagakabuhi kita nga Diyos nun. Nagakabuhi kita nga Kristohanon. Ang kabuhi ni Jesus Christ amo ang ara sa sulod sang aton nga pagkabuhi. Understanding, maluluyon mga kauturan, matarong nga klase sang pagpangabuhi. Kagang siling sang ebanghelyo mga kauturan, siling sang Ginoo, ang langit kagang duta magataliwan, magalipas, magataliwan, apang ang akon pulong hindi magtaliwan. Ang pulong mga kauturan naging tao. Jesus Christ mismo mga kauturan, kagang siling, sa aton Ginoong Hesukristo amo ini, Jesus Christ, the same, yesterday, today, and tomorrow. Amo man sa gihapon, ang tanan magalipas, ang tanan magaagi lamang, apang ang Ginoong Hesukristo, the same, yesterday, today, and tomorrow. Kag kung ikaw nag-angot sa iya mga kauturan, sigurado ang aton kaluwasan. Sigurado nasulat sa libro sang Diyos ang aton nga ngalan mga kauturan. Karon, ginapaabot naton ang katapusan. Nag-refer ini una sa tanan sa katapusan sang Jerusalem. Totally destroyed mga kauturan sa rason nga sila were disobedient to God. Special favor ang ginhatag sang Diyos sa ila. They were the chosen people. They were loved by God, and yet, in spite of that, nagtalikod pa sila sa Diyos. Kag ang pinakasimbolo sang ila nga pride, the temple of Jerusalem, was raised to the ground, mga kauturan. Nadula ang ila nga simbolo sang ila nga bugal, mga kauturan. Disobedience to God. Nadula ang ilangalan sa libro sang Diyos. Karon mga kauturan, ang gina-refer naman diri ang aton kaduha nga pagkarisang Ginoo kung saan o hindi manibaluan. Apa ba isa kita kadapat handaan nga end, isa ka ending ng aton handaan, ang aton individual nga pagtawag sa Diyos sa aton makakauturan. Death, kamatayon mga kauturan.
Hindi naton ini pagkahadlukan. Ang natural nga pabatyag kag balatyagon kahadlok. Kahadlok. Nahadlok mapatay mga kauturan. Apang mga kauturan, ang kabuhi naton isa ka journey, isa ka pagpanglakaton, kag kung mag-abuti na nga tion, it is the time to be home. To be home. Magkapauli na kita sa aton matuod nga puloy-an, mga kauturan. Kag ano ba na ang ginahambal naton sa aton mga bisita? Feel at home. Kung sa aton pa, comfortable ka, makarest ikaw, makapatawhay ka na. And when we come home to our heavenly home, mga kauturan, then ang rest, ang kapahuwayan, maangko naton kag we are going to our Father who loves us. Hindi ang yawa kag panulay ang aton nga pag-aabtan mga kauturan. Depende kung anong aton pagpangabuhi diri mga kauturan. So ano ang makabulig sa aton in order to prepare ourselves sa sinang individual ending mga kauturan. So, hiran ko kamo sang kabuhi sang isang katao. May asawa siya, 11 kapilog ang iyang kabataan. Powerful siya. Siya ang hari sa bilog na France, mga kauturan. Kagsang nakakapot sa sang gahom sa Fransya, mga kauturan, nalabot sang France ang unprecedented prosperity, mga kauturan. Hindi matupungan nga pag-uswag sang kabuhi sa mga tao. And there was peace in the nation. There was peace among the people, mga kauturan. Ini nga ruler was just. Ini nga ruler was compassionate. But above all, ari ang isugid ko sa inyo mga kauturan. Pagpungko niya bilang hari, arang iyang opisina sa ibabaw sa palasyo, ang iyang kwarto ara mandira, nagpahimo siya sa idalom, sa garden niya, nga kada adlaw, kada aga, hasta magabi, matamdan niya. Nagpahimo sa isa ka chapel. Kag ang tanan nga mga minatay sang ila pamilya, ginpatransfer niya dira sa chapel nga ina. Pagbugtaw niya kon aga, matapos siya morning prayer, lantaw siya, madumduma niya ang kamatayo. During the day nga nag-obra siya bilang hari, makalantaw siya, madumduma niya ang ending. So ano ang iyang pagpangabuhi? Conscious siya, naagi lamang siya, kag therefore, mag-angot gid siya sa iya nga wala, nga amuman gihapon. Nabanhaw siya, may kabuhi nga walay katapusan. Hinali mag-abot ang akon ending, ang akon kamatayon, naangot ako sa iya siya nga kabuhi nga walay sing katapusan. Mga kauturan, ang iyang ngalan, hari siya. Talagsa lang ni, ngang isa ka hari o presidente, mangin santo, si King Louis IX. Santo, mga kauturan, Saint Louis IX, mga kauturan. He lived in the shadow of eternity. He lived in the shadow of eternity. Amoy ng aton pangabuhi. Kagkuntani ang mga nagadumala sa aton, makadumduman sina.
Agod nga ilang lagson, hindi ang pagpadayon sa pagpungko sa puder, bisan nano, bisan daw makahuluya ang ginahimo nila. Substitution, mga kauturan, nano pa, tanan nga pwesto, ibutang ang pamilya, ibutang ang bata, ibutang ang dason nga bata, tanan nga pwesto, ila, gahaman sa gahom, mga kauturan. As if wala sing katapusan. Isa kahari, holding the powers of the entire nation of France, and yet, santo siya, mga kauturan. May isa naman ka-ruler, he was hated, ginakangilaran, ginakahadlukan, kay pagpamatay sang kaaway ang iya ginahimo. Hindi lang linibo ang ginpamatay, minilyon ang ginpamatay niya nga mga kaaway niya, mga kauturan. Si Adolf Hitler, mga kauturan, ginakurugan, kag, abi-abi, sang tsimpo ni Hitler, kung himuan ay sing survey, mga kauturan, kung sino ang ila leader, sigurado magwang yung ngalan. Kay kung sorbiho na mga tao, sino ang maayo nga leader? Si Hitler. Kahadlok ang nagatulod sa balatyagon sa mga tao. Mga kauturan, ang ginpamatay niya, mga Jews. Mga Jews, 6 million Jews, mga kauturan. He wanted to eliminate the race, the Jewish race, mga kauturan. Karon, isa kadlaw, nabangkot si Hitler. When shall I die? Saan o ako mapatay? Ang sabat sa iya, on a holiday of the Jews. Sa adlaw na may holiday ang mga Hudiyo. Saan o ina ang sabat? On the day you will die. Sa tion nga mapatay ka, ang Jewish magahimo sang holiday. Mga kauturan, ang maayo nga mga tao kung magtaliwan, terrible ang pagtangis sa mga tao kay palangga siya. Apang sa sining tao nga si Hitler, mga kauturan, magpagtaliwan niya, nag-rejoice ang bilog nga kalibutan. Ay, salamat, wala na siya. Mga kauturan, sa aton individual nga pagpangabuhi, hindi balikawan, magataliwan na kita. How do we want to be remembered? Katahom sila na pamangkot. Magtaliwan na kita. How do we want to be remembered? Palakig? Masunit? Mga kauturan, ukon mahigugmaon, understanding, compassionate, kaglabaw sa tanan, Kristohanon, kag Diyos nun. Kung kantahon nato mga kauturan, and now the end is near, and I face the final curtain. It is not my way, but His way, ang aton na pagasundon. Sigurado ang aton kaluwasan. Not my way, but Christ's way sa aton pagpangabuhi. Kalihog magtindo kita, tanan kita. Dagatuwa ko sa salamong Diyos, amay nga makagagahon sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang buta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga sa Hesukristo, bugtong anak sang Dios nga ginanak sang amay, sa wala pa ang kalibutan. Dios gikan sa Dios,
kasana gikan sa kasana, Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sang kinaugalit sa amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tamo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kag ginpanampon siya ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kag gilubong. Kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw, suno sa kasulatan. Kag nagkayab sa langit. Naglingkod sa tuo sang amay. Kag magkakari siya liwat nga mahimayaon, sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatua ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatua ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatua ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sang pagkabanhaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Mga muyo kita, si may bugo sa pagsalig sa Diyos ang pagidait kag paglaom, nga nagahulat sa aton sa katapusan sang dalanon sang aton kabuhi, kag magsiling kita, o Ginoo, ginasalig namon ang tanan sa imo. O Ginoo, ginasalig namon ang tanan sa imo. Para sa simbahan, nga ang katawuhan sang Diyos magabantala sing may pagsalig kag kalipay sang ila hindi mauyog nga pagtuo sa kabuhi nga wala sing katapusan, mga muyo kita. O Ginoo, ginasalig namon ang tanan sa imo. Para sa tanan nga mga Kristiyano bisan diin, nga tungod sang ila pagkatampad sa katarungan, maaman nila ang dalan sang kapupusan nga pagkari ni Kristo, mga muyo kita. O Ginoo, ginasalig namon ang tanan sa imo. Para sa tanan nga nahadlok sang kamatayon, katigulangon, ukon pagpanghangkat sa kabuhi, ilabi na ang mga nalitan sang pandemya, kabay nga magtuon sila sa pagsalig sa Diyos kag sa ila isig katawo, mga muyo kita. O Ginoo, ginasalig namon ang tanan sa imo. Para sa sining katilingban nga yari diri nagatipon, kabay nga kita maghatag sang inspirasyon sa isa kag isa, paagi sa aton buhi nga pagtuo, kag dili maguba nga paglaom, mga muyo kita. O Ginoo, ginasalig namon ang tanan sa imo. Para sa tanan nga nagtaliwan, agud ila na madangat ang kabukusan sang kabuhi sa ginharian sang aton amay sa langit, mga muyo kita. O Ginoo, ginasalig namon ang tanan sa imo. Ginoo Diyos ang kabuhi kag kamatayon, wala kami makahibalo sang tion sang imo pagkari. Pero nakahibalogit kami ng imo gugma hindi magpaslaw sa amon. Tipigi kami nga mangin may nandamon sa paglaom pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kalihog magpabilin nga nagatindog sa pangamuyo sang 2022 election. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sa imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes, tagdumala nga alagad nga nagahandom sang matutuod nga pag-alagad,
kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. O balaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sinitanan. Nga kami, magpili sang husto nga leader, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad. Leader nga nagatuman sang imong mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan, kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon, sa siningtion nga naghahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. sakripisyo, pagabatunon sang Diyos amay makagagahom sa tanan. Batunon unta sang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa pugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga moramay kahamote ini mga dulot nga amon ginahalad nga gikan mismo sa imo grasya. Agod alagaron na namon ikaw sing may matinlo katagipusoon kag madangat namon ang kabuhi nga dayon ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa inyo. Ayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay ko. Tapos ang gagawin niya magpasalamat kami sa imo santos nga may kay sa imo nagakabuhi kami nagagiho kag nagapadayon karon bisan nga umalagi pa lamang kami sa siningaduta ginabatyag namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imo gugma kon sayuron ang paglaom sa walay katapusan nga Paskwa kaginhatag sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus
halin sa mga minatay. Gani upod sa tanan nga mga angheles, nagadayaw kami sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santos kau katoro gidaw kag tuburan sa tanang pagkasantos, gani padalang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulo, agon nga mahimo ini para sa amon, galawas kag dugo sa amon Ginoong Heso Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, ngaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo, kag iya ligin panagtag sa iya manggagintotonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag magkaon sini. Kay ni amanggakon lawas ngay katugyan para sa inyo. Sa bumang, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis na nagapasalamat liwat kag iya digin palibot sa iya manggagintotonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag maginom sa sining kalis. Kaya niya mang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan kagasugtanan. May kaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuanin niyo ini sa akon handumanan. Misteryo sang pagtuo. Sa imong tinapay sa kabuhi kalis ang kalawasan, sa pagsahulog naman sa handaman at sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi kabakatakos sa pagatubang kag pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodumdumang imo simbahan nalapnag sa bugas sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upon sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa monobispo nga si Patricio, sa monobispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dugdubang mga sakop sining amon katilingban, ang mga minatay sa amon panimalay kag mga abyan, nga amon subong ginapamisahan. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw. Doon dumaman ang tanan nga nagkalamatay sa pagkaabiyan, patunan sa pagtanaw sa mo mahimayaon nga rawong. Kaluoy man kami nga diri karon nagatambo, pagbendisyon ni ang mga intensyon sa pagpasalamat, sa maayong alawas, sa recovery, sa pag-ayo, kag proteksyon
batok sa COVID-19. Agod mambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayo kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de los Sang Dios, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles kag kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Heso Kristo. Pagi sa iya, pod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, o Diyos, Amay, nga makagagaho sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Sa matahong kapaghanda sang aton kaugalingon, amo nga napatawad ang aton mga sala, ang aton repentance, ang aton paghinulsol. Gani subong mangayo kita sa aton Amay, patawara kami sang mga sala namon, pareho nga kami nagapatawaray sa isa kag isa. Sibay dako nga pagsalig, tulungan kita sa pagsilig. Luwasan mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami isang pagdaet sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala kag paliguna kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami. Sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Heso Kristo nga amon manluluwas. Sa Kristo ka nagsaling sa mga apostoles, ang paghidaat nilabilin ko sa inyo,
Ang akong pagkidaan tinahatag ko sa inyo, hindi pagdamdam amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, at agi siya sang pagkidaan kag pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Nga kauturan, may kahadlok kita, may kahangawa kita, may kakugmat kita. Apang ang Ginoo ara sa aton subong. Aring sa aton subong. Kag nakasiling sa imo, sa aton, kasiling siya. Hindi ka magkahadlok. Ari ako diri. Kanihatag ko sa imo ang paghidait, ang kapag-on sa imo pangabuhi. Ang paghidait sa Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa iyo. Magatagay kita sa paghidait sa inyo tanan. Yari ang aton Ginoong Jesucristo, ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bunahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon tala. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa Espiritong Halon na magkalawat. Ginoong Jesus, nagato ako nga yara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kay nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa sini nga tion, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, pagkarikabisan lamang sa espiritual na pamaagi sa akon kagipusoon. Nagaapos ako sa imo, nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagaiusa ang akong bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen.
mga buyo kita. O Diyos, nga amo na mahay, amo na baton, ining pagkalawat, kaginbilin sa imo anak sa amon, subong handumanan, paagi sining sakramento, tugangi pagidang amon, paghigugma sa imo, kag sa amon mga isig katao. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod ang tanan para sa pangamuyo sa orasyo imperata, batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sa imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sa kadamuan kag nagutas sang mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaon kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang pulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas, kabakod sa ila panugyanon, kag pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit, kabay sila magaayo sa gilayon, amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tiun sang pagpanghangkat, agud magpanikasog kami para sa kayuhan sang tanan, kasapagulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pagulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tiun sang krisis, kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayo sang nagamasakit, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo mo kami. Palihog maglingkod anay ang tanan. Marriage band. Ginapahibalo sa tanan nga si Mark Yutan, 29 anyos ang edad sa Rosario Heights, Barangay Taculin, nga anak nanday Mario Tan kag Milagros Rosario Quibrar. Buot magpangasawa kay Mary Kathleen E. Ramirez, 29 anyos ang edad sa Greensville 1 Subdivision, Barangay Estefania, nga anak nanday Virgilio Ramirez kag Lina Asan. Ang ila kasal pagkahiwaton sa Disyembre 11, 2021 sa San Antonio Abad, Paris. Subong man si Richard In Toring, 32 anyos ang edad sa Capitol Heights, Barangay Villamonte, nga anak nanday Rinaldo Torre kag Susit Nuestro. Buot magpangasawa kay Ira Christine E. Alvarez, 27 anyos ang edad sa Carmela Valley Home Subdivision,
Talisay City nga anak na day Edgardo Alvarez, kag Lorna Felices. Ang ila kasal pagkahiwaton sa Disyembre 30, 2021 sa Triumph of the Holy Cross Parish. Kung sino man ang may nabalaan nga makapaupa sa pagkabipalad sang sini mga kalaslon, aton lang ipahibalo diri sa aton nga parish office. Subong man kinapahibalo sa tanan nga sa masunod nga Domingo aton pagkasaulugo na ang Fiesta Solemne ni Cristo nga Hari or Christ the King. Kag ang aton nga liturgical calendar sang aton simbahan magatakop na sa sini nga Domingo. Salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Kamay bendisyonan kita tanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa paghidayat. Salamat sa Diyos. Palakpakan nato ng Ginoo. Time check, 44 minutos na ang nakaligat sa tak ng alas 7 sang aga. Mga kabombo, once again, good morning. And today is November 14, subong adlaw, Domingo. Atong tunabatian na bagulagid man natapos nga santos nga misa sa Our Lady of Candles Parish, kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin. So today is another day naman kita mga kabombo. No? Kag first day sa ikatatlo nga simana sa bulan sang Nobyembre. Kadasig, no? So, ara na kita dugay-dugay sa natunga na nga bahin sa nga bulan sang Nobyembre. Kag mga kabombo, subong adlaw Domingo, kita naman ang nakabati sa nga bago lang nga natapos nga santos nga misa, no? Nga maayong balita kag indulong sa ato ni Monsignor Felix Pasquin. So, dapat subong adlaw, subong aga mangin dapat na nakabangon na kita, no? Paghimos na kita sa aton nga mga hinahigdaan dira, no? Kag mga nakapreparar na kita sa aton nga palamahawon kay siyempre alas 6:30 kaina nadulungan na kita sang sa pabala food for the soul. Namo na pala siling nila, no? I-feed tagid ang aton nga soul sa mga maayong balita, not only our physical aspect but also nga aton nga spiritual aspect, no? I-feed tagid sang siling nga mga maayong balita, especially sa mabasa nato sa banal nga kasulatan o kunang nga Biblia, mga kabombo. So subong agad dapat mangin positive kita, mangin malipayon kita, no? Sa pagbangon, pagmuklat sa mata naton, pasalamat kita. Ikaw nga kita naman ang nakamuklat, nakayuhom, nakabangon kag syempre nakita naman nato ng mga pinalangga naton sa kabuhi. So we are very lucky subong, no, kay kita ang nakabangon pa, no, kag nagapadayon pa tagyapon sa nga nagaupod sa aton nga mga pinalangga man sa kabuhi. So dapat ang ginay, no, ang mindset bala nato mga kabompo. Tutukan tagid ang mga butang makapa-improve sa aton, butang nga makapalipay sa aton, no.
ang inang ang mga problema, dapat ipaiway na naton, i-set aside na naton. Kusan pa bala, may tiyempo gina, no? Nga, we know naman nga everyone is not perfect, no? May mga best ginaya nga ma-experience naton, bingara kita sa kalisod, mga problema kita, oh, kag nagakahadlok kita. So, amo na ang mga butang, part na sa atong kabuhi, no? Sa isa kadlaw na ma-experiencehan gid na yan nato nga muna nga mga balatyagon, pero not all the time, not every day, no? Nga kita tutok kag padalman naton ang muna nga mga negatibo nga mga balatyagon. So let's focus no sa positibo nga mga mudo kon mga thoughts naton. Kay once masuguro naton sa mga positive vibes dira kag mga positive thoughts naton, mga kabombo makalalaton ina no? Dapat makitaan mong imo nga kaingod tapad balay mo dabi nga malipayon dira no pag sa balay nagabarangisi na yon. So it's very na siya, communicable ina siya no, makalalaton ina. So dapat kada adlaw suguran gid naton sa nga positibo nga paminsaro no. Dapat pagbugtaw naton okay. Dapat kaya ta ni. No? So hindi naton nya hindi kita magpasugot nga kita ang pierdihon sang kaaway o kung ini nga mga negatibo nga mga butang. So mga kabombo, no, bisitahan to naton balik, ka-checkeran to naton. Ang patrol ko po sa kay Bombo May Defensor, no, kag sa kay Monsignor Felix Pasquin, kag liliyon to naton no, sa mga babago lagi man natapos ng Santos nga misa. Kag mga kabombo, no, so sa liwat naton nga panumdum sa inyo, every 6:30 in the morning, no, sang Domingo, every Sunday morning, alas 6:30 sang aga, hindi ka mo magkalipat no, sa inyong mga lilisuan, sa inyong mga transistor radios, mabatian nyo dira ang live ng Santos nga misa sang Our Lady of Candles Parish, no, diri sa amon sa Bombo Radio. Kag sa gusto nga makatan-aw pagid live man, no, ang sitwasyon sa simbahan, kay makita nyo to ang lugar kung ano ni ang itsura sa simbahan sa Our Lady of Candles. Pwede nyo man makitaan, no, search nyo sa mga kauturan naton nga subong ti do kauso gid subong nga social media platforms nagkasari-sari nga mga social media dira no sa mga inyo dira mga cellphone subong no, we know naman na very high tech subong amo ni siya ang positibo man be no impact sa aton sa COVID-19 pandemic. Diri naton napuslan gid ang mga electronic devices kag ang advanced technologies no kun mga high tech no makatanaw kita sa Facebook no, makita niyo dira ang live kag mismo not only sa YouTube but also ang YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Makita niyo man dira ang live fed. Sige, bisita na to ng patrol ko po si Bombo May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, live kita diri subong no sa Our Lady of Candles. Bombo Andrew, kagaupod naton diri subong no si Monsignor Felix Pasquin na Bombo Andrew. So, Father, good morning. Monsignor, good morning. Mayo man, Bombo Andrew, Bombo mga kabombo naton, Bombo Carla, Bombo Ma'am Divine, mayong aga sa inyo tanan. Adlaw sang Ginoo, the Lord's Day. Kag ari ang Ginoo nga nagapadayon to sustain our life with the sacrament of the Eucharist sa Santos nga misa. Kag sa pagbato naton sang Santos nga kalawat. Kag ari ang Ginoo sa pag-sustain sa aton sa inspirasyon sang iya nga word, sang iya nga pulong. Kag ang mga pulong sang Dios karon nga Domingo nagapabatyag sa aton nga the end is near. Yes. Daw ko na kanta wala ka. And now the end is near. And so I face the final curtain. Abot ang balon ang katapusan sang kalibutan, ang second coming ni Kristo. Pero ang isa kapatungdan naton ang aton katapusan bilang person, individual. So dapat manginhanda kita kag wala na sing mas matahom pa nga paghanda kun hindi nga samtang kabuhi kita diri sa ibabaw sang kalibutan. Ang kabuhi ni Kristo amo ang aton ginakabuhi. Kadamo kita sing diferensya, kadamo sing kasawayan sa aton nga kaugalingon. Apang sa may dako nga pagpaubos, magpalapit kita sa aton Ginoo. Agod nga ang iya kabuhi, mangin aton kabuhi.
kay siya wala sing kamatayon. Siya wala sing kamatayon, nadaog niya ang kamatayon por medyo sa iya nga pagkabanhaw. Gani, kung naangot kita sa iya, siya nga wala sing kamatayon, kita man may everlasting life, may eternal life man kita. So, botang balon, samtang kakabuhi kita dire, sundo naton ang iya ginahambal sa aton, paghigugma kita sa Dios labaw sa tanan, paghigugma anay kita, kag wala sing liwan pa nga matahom nga paghanda para sa kamatayon kung hindi ang isa kakabuhi nga Kristohanon. Yes, so thank you so much, Father, no? So, Father, ano subong mga aktibidades dari sa Our Lady of Candles? May palaabuton? Sa November 27, may vaccination naman liwat dire. Third time na Father, no? Third time na. Salamat sa mga sponsors naton nga nagapatigayon sini. Third time na ini nga vaccination dire sa parokya sang Our Lady of Candles. Gani sa mga taga dire kag malapit nga parokya, malapit nga lugar dire sa parokya sang Our Lady of Candles, kinahanglanan gid nga magpabaksin kita kag sa November 27 sa aga. May kahigayunan kita nga makapabakuna dire sa aga November 27, Our Lady of Candles Church. So, Father, amo man na sa gihapon, no? Ang same last nga nag-donate diri o kung nag-sponsor diri. Yes. So, parehi man gyapon nga sponsor nga may maayo nga kabubuton. Kag siguro ang pagdalon diri nga bakuna ba si Astra o kon Pfizer, no? Hindi lang ko kabalo sa mga detalye, no? Pero basta may kahigayunan nga makapabakuna kita. So, maayo gid, Father, no? Kaya ika-third time na. So, maayo gid na Bombo Andro kay manami, no? Nga ang simbahan sa Our Lady of Candles, no? May sponsor sa mga vaccines nga igahatag man sa aton sini nga mga kauturan. So, Father, panawagan liwat sa aton sini nga mga kauturan. So, panawagan sa aton mga kauturan, ang wala pa makapabaksin, kag ang kakinahanglan sang second dose, nga diri nagpabaksin sa Our Lady of Candles, please come. Kari kamo sa November 27 sa aga. Kay may ari kita nga vaccination drive diri. So, Father, thank you so much. Salamat kid kay maayo gid ni, no? Para sa aton sini nga mga kauturan. So, Monsignor, thank you so much iwat. Salamat man sa inyo tanan kag Lord's Day subong ang aton nga mga panghuna-huna, balatyagon kag aksyon para sa Ginoo. Madamo nga salamat. Thank you so much, Salamat Father. kay Monsignor. So, Bombo Andrew mo to, no? Yes. Si Monsignor Felix Pasquin na Bombo Andrew, no? Kaga sa November 27, liwato naton, nga may palaabuton diri nga vaccination na diri sa maya Our Lady of Candles, Bombo Andrew. So, muna, no, panawagan sa aton sini nga mga kauturan nga malapit diri sa Our Lady of Candles, magpalapit lang diri o kung magpadulong na diri, no, sa November 27 para makakuha na sang ila sini nga bakuna o kung makapabakuna na ini sila, Bombo Andrew. Insakto ina Bombo Carla. Well, at least no ang especially dira sa Our Lady of Candles Parish, do inisyatibo na lang gid man ni Bombo Carla kag isa pa ikatatlo na ni ka beses, no? Yes. Well, maayo gid na Bombo Carla nga mismo sa bahin manda ni Monsignor Felix Pasquin. Biskan pa paano, biskan sa ginagmay lang gid nga number of doses dira ba lang ma-administer dira sa Our Lady of Candles. Well, at least Bombo Carla, nagapatigayon sa lagyapon sa vaccination drive, no? Kay mismo makabalo kitang simbahan nga nagatinguha man nga malagas man naton ang nasiling ni nga herd immunity, Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew. So, tanan kita, no, nagatinguha kag maayo man kay may mga sponsors nga nagahatag diri kag at least, no, mabakunahan na kita ang tanan, Bombo Andrew. Okay, sige. Well, at least Bombo Carla, maayo man tang sitwasyon dira, no, sa simbahan. Yes, Bombo Andrew, so far wala makita naka-experience sa pagpanalithi, no? Maayo man gani, no? Maayo ang panyempo sa subong kagaina ti medyo do nagadulo mga aton sini nga kalangitan. So far sa subong nga Bombo Andrew do okay man, no? At least makapadulong ang aton sini nga mga kauturan nga wala pa nakasimba, makapadulong ini sila sa simbahan kag makasimba kag banding-banding kaupod sa ilang pamilya, Bombo Andrew. Correct, no? Subong Family Day gini subong Bombo Carla. So at least no, okay naman ang sitwasyon kag reminder liwat, no, sa November 27 may vaccination drive liwat. Our Lady of Candles
Parish siya. Abot bali mo Carla, whole day ni no sa 27 Yes. no? Yes, Ilongad yes, Lao, no? Bombo Andro. So, diri no, magasugod ini sila sa aga. Siguro until 5 p.m. Bombo Andro. Kati madulom naman ako magsubra sila sa oras, no? Oo. Pero at least, no, mayari diri, open diri. Sa November 27, may vaccination drive diri, Bombo Andro. Well, at least mayo gina. Sige. Bombo Carla, madamogin ka salamat. Bombo Andro, gikan diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Madamo ka salamat kay Bombo Carla May Defensor live dito sa Our Lady of Candles Parish. Kaupod sa kay Monsignor Felix sa Pasquin. So mga kabombo, no, kita naman ang nakabati isang maayong mga pulong kag mismo halin sa banal nga kasulatan nga i-internalize naton kag i-practice naton, no? Let's be positive today. Subong is Lord's Day kag adlaw sang Domingo kag Family Day. So time check, 57 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 isang aga mga kabombo, standby ka mo dira. Kaya magasugod ng dugay-dugay ang aton nga Radio Magazine program ang Good Morning Philippines. Pero antes na magkatag ko ng simplane ng mga importante nga mga pahanumdoma. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang